Bala nyo ba lang nga may ara sang 14 hasta 15 ka vowel sound sa English? Kag amo ini sila. Gina-count man ang letra nga Y as vowel sound. Halimbawa, syllable, candy, deny, bicycle, acrylic. Now sa Filipino may ara lang kita sang 5 ka vowel sound. Kag amo ini ang A, E, I, O, kag U. Ang vowel, amo ang mga speech sound nga wala sang obstruction sa aton nga vocal tract. Wala sang may nagapugong o kung wala nagadapat ang dila sa aton nga bibig. Ang itudlo ko sa inyo subong ang pinaka-basic lang anay. Sa sini nga video, ang aton nga tun-an amo ang E sound. Paano kita mag-produce ang E sound? Ang aton lips naga-smile kag ang aton nga facial muscle ginabutong pakadto sa likod. E. E as in eat and see. We feel like having deep sighs or weeping or screaming or heaping weird and eerie contortions and immediately pleading, please repeat when we hear open E's merely treated.